May hapon Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatiin naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Market vendor nga may 13 ka mga stall sa Burgos Market ginbawian sa Baligyan. Vice Governor Jeffrey Ferrer, wala makaibalo kundi nagalin ang sugilanon nga magapapili bilang congressman sa Bacolod si Vinnie Marcos. Sa Bayawan Negros Oriental, nag-ulan sang ice. Balay kag motor nasunog sa Mursa, kandila sa altar, ginalantaw nga rason. Kag sa Good Vibes, boksidor nga si Donnie Nietes, food delivery service rider na. Tanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sa Bayawan City sa Negros Oriental, ginkakibot sa mga pumuluyo ang hinali nga pag-ulan sang ice sang kahapon. Nakibot ang mga residente sa barangay Manduaw, Bayawan City sa Negros Oriental sa makita nga may nagkaladagdag nga mga magagmay nga ice cubes gikan sa kalangitan. Sa post ni Jazz Kinikito nga residente sang lugar, iya ini nga gintawag nga first time in history. Suno kay Pag-asa Visayas Chief for Forecasting nga si Jomer Eclarino, hailstorm ang natabo. Gikan ini sa severe thunderstorm nga na-localize sa sinila nga area kay wala man sang weather disturbance. Masami ang hailstorms ang nagalawig lamang sang pila ka mga minutos. Kuntuman kakusog sang thunderstorm, nagaporma ini sang ice. Ang ice ukon hail ang gikan sa cumulonimbus clouds nga wala na sang tion pa nga magmelt samtang nagakahulog ini sa duta. Ang Negros Oriental ang nag-eksperyensya sang mainit nga panahon nga may localized nga pagpanaguo. Sa number 9, ipausisa sa Provincial Environment and Natural Resources Office kung nga hinali na lamang nagpanaog ang mga amo gikan sa tiilan sa Bulkan Kanlaon padulong sa Barangay Mailom sa Bago City. May mga adlaw nga nagadagsa ang mga amo sa highway sa sitio Pataan sa Barangay Mailom sa Bago City. Sunod sa mga residente, nakibot sila nga may kapit sa 40 ka mga amo ang nagabalik-balik sa sining nga taytay. Agut hindi magtinir sa lugar, kag para makabalik sa ilang nga habitat, nagbutang ang Tourism Office ang bago sa signage nga hindi pwede pagkapitan, pakanon, kag picturean nga may flash ang mga amo. Sunod sa kay Pedro Joan Nathaniel Herangaya, masami nagabiya ang mga amo sa ilang mga habitat kung may nagasabad o kung may nagapahog sa ila. Gani iya nga ipausisa kung ano ang rason sa hinali nga pagpanaog nila. Ang Tourism Office naman sa Bago ang nagsiling nga hindi nila luyag himuon ini nga sanctuary. Kag gusto nila nga magbalik ang mga amo kung diin naghalin kay delikado kung mag-istar sila sa higad sa karsada. Sa impormasyon nga ilang nakuha, nagsugod pakita ang mga amo sa mga lugar matapos mag-igo ang bagyo nga Odette sa bulan sa Disyembre sa 2021. May haragid. So amo pa nang aton i-determine kung siguro ano man kung magpadala naman ko sa mga personnel to investigate kung nga ang amo na may ara sila nga occurrence. Ba't damo pa sa ilang area sa damo pagkita mga amo sa Damo pa na da. Okay na mo na community na sila, tiga grupo-grupo. So ina siya isa na siya kada kung sa kuan pa tribo. Sa number 8, Acting Governor Jeffrey Ferrer ang magasapol buwas nga adlaw sa tigluwas sa Department of Public Works and Highways para ma-check ang posible matukuran nga location sa nga taytay nga magaangot sang Guimaras kag Negros. Suno kay Ferrer, isa ka USEC sang DPWH ang mag-abot buwas kag ilang nga bisitahon ang posible location sa Pulupandan upod man kay Mayor Miguel Peña. Suno sa iya, luyag man niya matalakay ang bahin sa funding bangod ang naglabot sa iya nga impormasyon nga ang may financing lamang ang taytay nga magaangot sang Iloilo kag Guimaras. Nagapati si Ferrer nga mayara sang willing nga mag-finance sa amo nga proyekto. Samtang mas pabor si Ferrer sang Negros sa Island Region sa ginaduso nga pagtugas sang Region 6
kag 7 nga subregions. Damlag paginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga ang Department of Budget and Management kag National Economic Development Authority ang nagpropose nga imbes magtugas ang isa ka rehiyon, ang Negros Occidental kag Oriental, magatugas ang Region 6B kag 7B para masabat ang ginahinyo nga mas efficient nga delivery sa service. Nagakasayuran nga may satellite offices nga ibutang sa Negros Occidental kag Oriental. Iniya natalana pala ang mga talakayon sa mga lideres sa apektado nga probinsya, lakip na si Quijor. So, nga proposal kaya nga this is the need of Negros Island. Hindi na lang ka mag-subregion ka. Ano na yan? Well, tanawon ta. Pero sa imo yan, dapat i-post ka dyan. I-post kita ang NIR. Ga, jutay lang kay gusto, may ara naman niya, iba niya province nga mag-include sa NIR. Like for example, si Quijor, isa nagpa-delay. Kaya di ko mag-involve na ang mag-include ng si Quijor, hindi na Negros Island. Hindi na. And then tomorrow, ma-meet na ko may ara kami sa representative from the PWH sa isa kayusik nga mag-check na sa kung diin malad ang Taytay coming from Guimaras. So maybe itanaw na namon ang Pulupandan. Sa number 7, isa ka balay. Nalakip na ang bagong ginamang na bakal ng motorsiklo ang nasunog sa Banwa sa Murcia. Aktual nga pagkasunog, nakuhaan sa video. Nakuhaan si netizen nga si Angel Tuapis sa video ang aktual nga sunog nga nagluntad kagabi sa Barangay Salvacion sa Banwa sa Murcia. Makita ang pagtingwa pa sa mga residente sa lugar nga mapalong ang kalayo apang wala ginila matap na bangod sang nagdako na ang kalayo. Isa ka balay ang natupok kag nadala pa ang motorsiklo nga nagapark sa amuman nga balay. Sunod Fire Protection sa Murcia, nagsinding kandila ang isang balay sang among gabi sa iya nga altar, kag iya ini napabayaan sa iya nga pagwa. Ini ang posible gitunaan sa pag-ibuwal sang kalayo sulod sa BFP bangod sa malapit man ini sa Cortina. Wala man sang casualty o nasamaran sa nagluntad nga sunog. Sa number 6, na pierde nga kandidato sa pagkakonsehal sa Bayawan City sa Negros Oriental, gintiro sa guwasang eskwelahan, patay. 5 na tanan ka mga persona ang ginpatay sa Negros Oriental sa sulod sa duha ka adlaw. Nagapanawagan sa karon sa hustisya ang pamilya ni Governor Roel Degamo ang sa pagpatay sa iya sini taga-suporta nga si Juwin Estinioso sang Lunes sa lang sa Bayawan City High School sa Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, si Estinioso ang yara lang sa iya sini food cart sa gwa sang eskwelahan sang hinali siya palapitan sang gunman nga nagpakuno-kuno customer kagilayon siya gintiro sa mga kapila ka beses. Si Estinioso ang nagapadalagan sa pagkakonsehal sa nga tinalikdan nga eleksyon apang wala ini nangin mapalaron. Sunod sa gobernador, isa lang si Estinioso sa 5 ka mga ginpatay nga pumuluyo sa probinsya sa sulod sa duha ka adlaw. Gani iya ginsiling nga ang iya administrasyon ang magalunsar sa crusade batok krimen sa tuyo nga mapabili ng kalinong sa Negros Oriental. Sa number 5, barangay Kagawad sa Barangay Ali sa Bacolod ginadakpan sa bypass operation ginkasuhan na. Samtang numero 1 sa Drugs Watch list sa Silay City, nadakpan man sa bypass operation. Ginpasakaan na sa kaso subong adlaw ang Barangay Kagawad nga si Abby Araneta kag ang iya kaupod nga si Freely Boy Aldas matapos makuhaan sa kahapon sang 1.3 million pesos kabalor sa illegal nga droga sa bypass operation sa Barangay Alihis. Kaso nga selling kag possession of illegal drugs ang ginpasaka sa Kagawad samtang upot naman sa illegal nga droga ang pasaka batok sa iya nga upod. Nagpamalibad na nga maghatag sa ilang statement ang naaresto nga Barangay Kagawad. Sa arestado sa bypass operation kagabi sa priority target list drug personality sa Silay City nga si Celeste Gulmatico, 39 anyos, dako pa na iya nga upod nga si Win Aguilar, nga isa ka runner sulod sa PNP. Unsay ka mga sachet sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa ila. Ining binubanta nagabalor sa masobra sa 120,000 pesos.
Sa number 4, padayon ang paglubos ng dengue cases sa Negros Occidental. Siyudad sa La Carlota ang may pinakamataas nga na-report nga kaso sa dengue humalin sa Enero sunod sa Provincial Health Office. Sa Morbidity Week 43 ukon sa October 23 to 29 nga semana, 17 ang new dengue cases nga na-report. Tuman nga mas manug sa Morbidity Week 42 ukon sa October 16 to 22 nga semana nga nag-report sang 59 cases. As of October 29 ang dengue deaths. May isa ka bag-o nga na-record nga dengue death. Humalin sang Enero sunod sa PHO, ang La Carlota City ang may pinakamadamo nga dengue cases nga na-record, 392 cases. Sa siyudad sa Bacolod naman, humalin sang Enero ang maya 890 ka kaso sa dengue. 13 diri ang napatay. Ang Barangay Granada kag Mansilingan ang ginakabig nga hotspot ukon may increasing number of cases sa 4 kasunod-sunod nga semana ukon naka-record sang dengue death. Ang Barangay Mansilingan man ang may pinakamataas nga na-record nga kaso sang dengue sunod sa City Health Office. Para ng kampanya para sa matinlo nga palibot, lagip ng pagpahanumdum nga magpakonsulta gilayon kung may flu-like symptoms kag nagahilanat sang duha na kaadlaw. Sa number 3, tuman katemprano ang spekulasyon nga magpapili sa Bacolod City si Presidential son William Vincent Vini Marcos. Ining reaksyon ni Acting Governor Jeffrey Ferrer sa mga nagwa nga report nga magpapili si Vini sa Bacolod sa tion nga matigayon ang redistricting sa Bacolod ukon matunga sa duha ka mga distrito. Sunod sa kay Ferrer nga sa suod nga abyan sa pamilya Marcos bag-o man lamang natapos ang eleksyon. Wala man gani siya nakahibalo kundi ang among istorya naghalin kag basi gani ismo ang natungdan wala man ilog bahin diri. Ang banantayan sunod sa kay Ferrer kung ay matabo nga transfer residency. Hindi man siya makapalayag para sa pamilya Marcos sunod sa kay Ferrer, pero may kinamatarong man si Vini kung may plano gid man kag ini ang magdepende sa mga desisyon sa presidential son. Wala tong talak. I cannot speak on behalf of that kasi kung may desisyon. Pero kung as of now, wala pa gani ka transfer diri sa residensiya. And then, may right man sila siguro to do that. Pero subject pa na sa mga decisions na ila na iya personal. Kung magsaylo, hindi siya pwede. Pwede man guro. Pero depende na iya ang bottom line, ang ang tao.